pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Martes, Enero 19, 2021, ikaduha nga semana San Tuig. Ang pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Mga utod, ang Diyos matarong kag indi niya pagkalimtan ang inyo mga binuhatan ukon ang inyo gugma sa iya nga ginpakita ninyo paagi sa inyo na nabulig kag sa inyo padayon gihapon nga pagbulig sa kasubong ninyo nga mga Kristiyanos. Dako gid ang amon handom nga magmaukod ang tagsa-tagsa sa inyo tubtob sa katapusan agud matuman ang inyo ginalauman. Hindi kami luyag na magtinamad kamo, kundi nga manginsubong kamo sa tong mga nagatuo kag mapainulubon. Agud mabaton ninyo ang ginsaad sa Diyos. Sang pagsaad sa Diyos kay Abraham, nagpanumpa siya nga iya gid tumanon ang iya ginsaad. Tungod kay wala na singgamanan pa sa iya, nagsumpa siya sa iya kaugalingon nga ngalan. Nagsiling siya, "Ginasaad ko sa imo na ako magabendisyon sa imo kag magahatag sa imo sing madamo nga mga kaliwat." Nagulat si Abraham sing mapainulubon, gani nabaton niya ang ginsaad sa Diyos. Kung ang isa ka tawo magsumpa, nagapanumpa siya sa ngalan sa isa nagamhanan pa sa iya. Kag ang sumpa nagapauntat sa mga pagsinuay sa tunga sa mga tawo. Ang Diyos luyag magpaathag sa mga magabaton sang iya ginsaad nga indi gid magbalhin ang iya mga tinutuyo. Gani nagpanumpa siya sa iya pagsaad. Gani may duha ka butang nga indi gid magbalhin kag nahanungod sini ang Diyos indi makabutig. Gani kita nga nakadangop sa iya ginapaisog pagid nga magmalig-on sa paglaom nga ginbutang sa aton atubangan. Ini nga paglaom subong sang angkla sang aton kabuhi. Malig-on ini kag indi mahulag kag nagasulod sa kortina sang langit nun nga templo kag nagalambot sa nasulod nga santuario. Si Jesus nagsulod dito sing una tungod sa aton. Siya nanging pinakamataas nga pari sa walay katapusan. Suno sa linya sang pagkapari ni Melchizedek. Salmo sa pagsabat. Ang Ginoo wala nagakalipat sang iya kasugtanan. Sa bugos ko nga tagipusoon, magapasalamat ako sa Ginoo sa pagdilipon sang iya mga tao. Daw ano ka makatilingala sa mga butang nga ginahimo sang Ginoo. Ang tanan nga nalipay sang iya mga binuhatan, naluyag maghangop sini. Ang Ginoo wala nagakalipat sang iya kasugtanan. Ang Ginoo nagapadumdum sa aton sa iya makatilingala nga mga binuhatan. Maayo siya kag manuluyon. Nagahatag siya sing kalanon sa mga nagatawod sa iya. Wala siya nagakalipat sang iya kasugtanan. Ang Ginoo wala nagakalipat sang iya kasugtanan. Ginluwas niya ang iya mga tao kag naghimo siya sing walay katapusan nga kasugtanan sa ila. Balaan kagamhanan siya. Ang Ginoo wala nagakalipat sang iya kasugtanan. Ang pagtawod sa Ginoo amo ang paagi nga magmaalam ang tao. Nagahatag siya sing husto nga pagukom sa tanan nga nagatuman sang iya mga sugo. Dapat siya dayawon sa walay katapusan. Ang Ginoo wala nagakalipat sang iya kasugtanan. Aleluya, gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga Efeso. Nagapangamuyo ako sa Diyos sa aton Ginoong Heso Kristo, ang mahimayaon nga amay nga iya ihatag sa inyo ang Espiritu nga amo ang magahatag sa inyo sing kaalam kag magapahayag sa inyo san Diyos agod nga makilala ninyo siya. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo
sano kay San Marcos. Sadto nga panahon, sa isa kaadlaw ang inupahuway, si Jesus nag-agi sa tunga sang kaumhan sang trego, sang nagalakat ang iya mga gintutunan upod sa iya. Nagsugod sila sa pagpangutol sa mga uhay, gani ang mga Fariseo nagsiling kay Jesus. Hoy, kontra sa aton kasuguan, ang ginahimo sang imo mga gintutunan sa adlaw ang inupahuway. Si Jesus nagsabat sa ila, wala gid bala ninyo mabasahi ang ginhimo ni David sang nagkinahanglan siya sing pagkaon. Siya kagang iya mga tinaho gingutom, gani nagsulod siya sa balay sang Diyos nag nagkaon sa tinapay nga nahalad sa Diyos. Natabo ini sang si Abiatar ang pinakamataas nga pari. Suno sa aton kasuguan, ang mga pari lang amo ang makakaon sini nga tinapay. Pero si David nagkaon sini, kaginhatagan pa niya ang iya mga tinaw. Kag si Jesus nagsiling pagid, ang adlaw nga inupahuway ginhimo para sa kaayuhan sang tao, kag ang tao wala paghimua para sa adlaw nga inupahuway. Gani ang anak sang tao amo ang Ginoo, bisan pa sang adlaw nga inupahuway. Ang pulong Sanchos.